Mga kauturan sa siningation, magapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sa Dios nga makita sa Mateo Kapitulo 4, halin sa 1, tubtob sa 11. Kagini nga bahin sa balaan nga kasulatan, nagatudlo sa aton hanungod sang pagsulay ni Satanas sa kay Ginoong Hesukristo. Halin sa Old Testament, ilabi na gid sa Genesis Kapitulo 3, tira makita naton nga si Satanas amo ang nagatintar sa aton una nga ginikanan nga amo si Adan kag si Eva, kag wala siya nagauntat tubtob nga si Ginoong Hesus ang bugtong anak sa Dios nga aton manuluwas, iya man gintintar kag ini na record sa Mateo Kapitulo 4. Kung si Satanas nagtintar sa anak sang Dios, labi na ang mga tao katulad naton subong. Nagapadayon siya sa pagtintar sa aton. Kung si Kristo gintintar, kita man ginasulay man ni Satanas. Kag may ideya nga ato na nahangpan nga may duwa ka Adan nga na-record sa Bible. Ang una amo ina ang aton una nga ginikanan, kag ikaduha nga Adan nga na-record sa Roma Kapitulo 5 amo si Jesus Christ. Ang una nga Adan nahulog sa sala tungod sa tentasyon. Pero ang ikaduha nga Adan nga amo si Kristo wala mahulog sa sala, kag tungod sina may paglaom kita sang kaluwasan sang aton kalag tungod kay si Kristo nagdaog batok sa pagsulay ni Satanas. Di nga ang may Satanas sa kalibutan nga amo ang nagasulay sa mga tao. Ano sang pagtugas sang Dios sang kalibutan kag sa tanan nga mga nagahulag sa sining kalibutan? Nagtuga man ang Dios sang Satanas agon magtintara sa aton? Ang sabat wala. Wala naghimo ang Dios kay Satanas nga maninintar o kung manugsulay sa tao. Si Satanas isa anay kamatahong nga anghel nga gingalanan kay Lucifer. Amo ina nasulat sa Isaias Kapitulo 14. Ang isa kamatahong nga anghel nga amo si Lucifer, nangambisyon siyang kaugalingon nga magpungko siyang trono dito sa kahitaasan. Kag gusto niya nga agawon ang lugar sang Dios. Gusto niya nga mangin Dios man siya, agod nga alagaron kag simbahon sang iban nga mga anghel kag sang mga katawhan. Sa malipot nga paghambal, si Satanas anghel sang una, nang hindi siya maayo nga anghel kay abot ang bugal siyang kabuhi nga gusto na niya nga agawon ang lugar sang Dios kag siya na amo ang alagaron kag simbahon. Tungod sina nga sala, ginsikway siya sang Dios. Kag amoy na ina ang ginatawag naton subong nga maninintar nagasulay sa aton nga amo si Satanas. Kag si Satanas nga nagasulay sa aton may mga ngalan nga ginhatag sa Bible. Kag iya mga ngalan mabalaan mo gid nga siya isa ka malaot nga sahi sang mga manugtintar. Ang siling sa Mateo
Kapitulo 12, 43, gintawag siya nga evil spirit o kon mahigko, hindi matinlo nga espiritu, evil spirit. Kag sa naunang Pedro 5:8 gintawag man siya nga leon nga nagangurob. Leon nga nagangurob nga nagapangita sang iya tulokbon. So si Satanas katulad sang leon nga nagangurob nga nagapangita siyang biktima o kon iya nga kalanon. Kag sa John chapter 8 versikulo 44 gintawag man siya da nga manugpatay kag butigon, amay sang tanan nga mga kabutigan. Amo ina ang gindescribe diri kay Satanas. So daw hindi maayo bisan sa ngalan pa lang niya, daw medyo kaladlo ka na kag hindi gid iya maayo. Kag ini nga Satanas amo man ang nagtintar kay Jesus Christ. Kagaton i-focus ang aton pananaw sa temptation pagsulay kay Jesus Christ. May tatlo ka pagpanghangkat nga ginhimo ni Satanas kay Ginoong Hesukristo. Kaganto na ang una, ginsingganan niya si Jesus Christ nga maghimo sang tinapay. O akon diri basahon kag pamatian naton ang iya ginsiling sa bersikulo 1 sang 4 sang Mateo tubtob sa 4 man nga nagasiling, dayon si Jesus gindala sang espiritu sa desierto agod sulayon sang yawa. Sa tapos ang 40 ka adlaw kag 40 ka gabi nga pagpuasa, si Jesus gingutom. Ang yawa nagpalapit sa iya kag nisiling, kung ikaw ang anak sang Dios, sugoa ining mga bato nga mangin tinapay. Si Jesus nagsabat, ang kasulatan nagasiling, hindi lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa tagsa kapulong nga ginhambal sang Dios. Amo ni ang una nga pagsulay nga ginhimo ni Satanas. Si Jesus Christ tapos nga gintugmawan siya, gindala sang balaan nga espiritu didto sa desierto. Ang desierto isa ka mamingaw nga lugar, medyo wala sing mga kahoy nga nagatulubo, kundi medyo mga bato lang ang adto dito. Kag ang tuyo sang balaan nga espiritu nga gindala si Kristo dito agod nga magpuasa kag magpangamuyo. Amo mayadtong tion nga nagkadto to si Satanas agod magtintar sa iya. Ang nasulat sa Bible nga 40 ka adlaw kag 40 ka gabi didto si Kristo nagapuasa kag nagpangamuyo. Ang puasa wala o kung hindi magkaon, amo na ang puasa. So si Kristo wala magkaon sulod sa sini nga kalawigon, 40 ka adlaw kag 40 ka gabi, kag gingutom na gid siya. Ang tentasyon nagasiling nga himuon ni Kristo ang bato nga tinapay kay manti ginagutom na siya. Kung imo na ikumparar sa temptation pagsulay kay Adan kag kay Eva dito sa Garden sa Eden, si Adan kag si Eva yagin sulay pero busog sila. Kaya grabe kaon nila to sa mga prutas. Pero nahulog pa sa sala. Si Kristo iya gutom. Gintintar siya ni Satanas nga himuon ang bato nga tinapay agod nga kauno niya. Pero si Kristo wala magsugot. Kay man kay balo kita nga si Satanas ang iya ginahambal sa puro tanan binutig. Wala sing kamatuoran.
nga makita sa mga ginahambal ni Satanas. Kag si Kristo nakahibalo sina. Kung nagsugot si Kristo sa ginahambal ni Satanas, may ara pa na nga follow-up nga ihambal niya kay Kristo. Kag hindi na makarefuse si Kristo kay manti nagsugot na siya gani sa una nga pagsulay. So, ang sunod sina nga himuon ni Satanas, kung ginhimo ginman ni Kristo nga tinapay ang bato, kag ginkaon niya, sugoon naman siya ni Satanas nga ti kadamo sa mga tao sa kalibutan nga ginagutom. Panghimoan na lang ning mga bato nga tinapay kag ipanghatag sa mga tao kay makaluluoy na sila nga medyo gutom kag wala sing sakto nga pagkaon. So, ang tuyo yan ni Kristo sa pagkaridris kalibutan, hindi sa pagsupply sang pandesal o kon pagkaon sa mga tao. Ang siling sang Bible, kagamuna ang ginkari niya di, amuna nga nagpakatao siya, amo nga ihalad niya ang kabuhi sa cross, agod nga matigayon ang kaluwasan sang mga kalag sang katawhan. So ang ginahuna-hunaan ni Kristo ya ang labing maayo para sa tao. Ang labing maayo para sa aton, hindi ang pagkaon sang mga manamit nga pagkaon, kundi ang labing maayo sa aton, amo nga ang aton mga kalag, ang aton kabuhi, makaangkon sang kaluwasan, gikan sa silot sang aton sala. Amo na ang yang una-una ya ang aton kayuhan. Kagamo ng tuyo nga nagkarisya. Bayan ang Bible naghambal na sa nga daan sa aton. Si Marcos naghambal, siling ni Marcos, si Kristo nagkari agod sa pag-alagad kag paghatag siyang kabuhi agod nga maluwas kita. Amo nang tuyo niya di. Si Kristo mismo naghambal man, sinya ako nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas o kon sa pagtubos sa mga tao gikan sa silot sang aton sala. So ang ginhimo yan ni Satanas, agod malikaw si Kristo dito sa cross. Agod nga si Kristo hindi na madayon sa pagpalansang sa cross. Ang plano yan ni Satanas lain kaysa plano sang Dios. Ang plano yan ni Satanas amo ini nga si Kristo himuon na lang nga manug-supply sang pagkaon, pandesal sa mga tao agod nga ang mga tao magsunod sa iya, magkilala sa iya subo nga Mesiyas. Ang sauna-una yan ni Satanas kon madala niya si Kristo, hindi na si Kristo magdayon pagpalansang sa cross, ang mga tao mahapos na lang magsunod sa iya kung hatagan niya sang pagkaon. Daw pulo parehas mananbala sa eleksyon, ang mga kandidato manghatag sang mga kwarta, 1,000, ihatag sa mga voters, agod nga ina nga tao, hindi na makabalibad, kundi magboto na sa iya panahon sang eleksyon. Amo ni ang ginahuna-huna ni Satanas, nga kung madala niya na si Kristo, nga maghatag sang mga tinapay sa mga tao, ang mga tao masunod na lang kay Kristo. Bisan anong ihambal ni Kristo, kay man ginapakaon sila ni Kristo, pero bisan pa magsunod ang mga tao kay Kristo tungod kay nakakaon sila, hindi man sila o kung kita makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kalag, kay ang paagi iya sang Dios agod nga maluwas kita, amo nga ihalad gid ni Kristo yang kabuhi sa cross, kay man ang iya hamili nga dugo, amo ina ang bayad sang aton sala. Ang iyang hamili nga dugo,
amo ina ang makatinlo sang aton mga sala. Kay kung hindi matinloan ang aton mga kabuhi, hindi kita makasulod sa langit. Kay man ang langit balaan, wala sing mahigko o konsala mga sulod kag maka-star dito. So dapat matinloan ang aton mga kabuhi sang aton mga sala agod nga makasulod kita sa langit. Di kung si Kristo igo nang mag-supply sa mga pagkaon, kag hindi niya pag-ihalad iyang kabuhi sa cross, kag hindi matinluan ang aton mga sala, hindi man kita gyapon makasulod dito sa balay sang Dios nga mo ang langit. Kay man ang langit balaan, ang dapat makasulod dito amo ang mga tao kansang mga kabuhi na tinluan sang hamili nga dugo ni Kristo. So si Kristo wala magsugot kay hindi ina amo ang paagi. Pwede nga mga tao magsunod sa iya tungod kay ginpakaon, pero hindi man gyapon mahugasan kag matinluan ang kalapasan sang mga katawan. So inaiya paagi ni Satanas pagtintar agod nga hindi kita makaangkon sang kaluwasan. Pero ang ginahuna-huna iyan ni Kristo ang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Ang aton mga kabuhi kita ang mga tao na ulipon sa sala kag dapat nga mapatawad ang aton mga sala paagi sa paghalad ni Kristo siyang kabuhi dito sa cross. Dugang sini ang matudtuod gid iya nga tinapay, hindi atong tinapay nga halin sa bato nga ginapahimo ni Satanas. Ang balaan nga kasulatan nagatudlo sa aton sang matudtuod nga tinapay nga nagahatag sa aton sang kabuhi. Kagini nga tinapay amo ang unod ni Kristo. Kagayang hamili nga dugo amo ang ilimnon sang tao. Amo ning intudlo yan ni Kristo dito sa John chapter 6, 35 kag iban pa nga mga verses sa John chapter 6. Nagsiling si Kristo sa mga tao. Sili ni Kristo, ako ang matuod nga tinapay, ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit. Ang akon unod kag ang akon hamili nga dugo amo ang matudtuod nga kalanon kag ilimnon nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan sa mga tao. Ang gusto niya pahangop omini nga ang iyang lawas nga ginhalad sa cross kun batonon mo sa imong kasing-kasing katulad nga ginkaon mo naton ang matudtuod nga tinapay kag nag-inom kita sang matudtuod nga ilimnon nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Wala si Kristo naghimo sang tinapay dito sa bato suno sang ginsiling ni Satanas, pero ang iyang ginhatag sa aton amo ang matudtuod nga tinapay nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kagina nga tinapay nga iyang ginhatag mo iyang unod, iyang lawas nga ginhala dito sa cross nga kon aton tuuhan kag batonon sulod sa aton kabuhi, hindi lamang nga mabuhi kita kundi makaangkon sing kabuhi nga wala sing katapusan dito sa langit upod sa iya. So ini matahom nga plastada nga si Kristo wala gid iya magpadala sang iya nga tentasyon ni Satanas para sa iya kay nga iyang una-una amo ang aton nga kaluwasan sang aton mga kabuhi. Amo man ini ang mga tentasyon, pulo parehas ini ang tentasyon, pagsulay nga ginahimo ni Satanas sa aton nga mga tao subong. Si Kristo gintintar niya pagkaon. Gintintar niya sa dan sa iba pagkaon man to prutas. Si Kristo pagkaon man.
Ang iya tentasyon naman sa aton iya subong, amo nga ginabutang niya sa aton hunahuna nga dapat makaangkon kita sang madamo nga pagkaon para sa aton mga lawas. Kag tungod sina, ginatintar niya ang mga tao sa paghimo sang indi husto nga paagi para makaangkon sang madamo nga mga butang para sa aton mga lawas. Ang indi husto nga paagi sa pag-angkon sa mga butang o kon pagkaon para sa aton lawas, amo ang paagi ni Satanas sa paghimo sa mga tao nga kawatan. Damo ang mga tao nga hindi na gusto magubra kundi mangawat na lang, mag-hold up ang mga pagkabutang sa kalibutan, katulad sang kwarta, agon mabakal naton sa pagkaon, hindi ina malain. Kay ginhimo gani ina sang Dios para gamito naton sa aton pagpangabuhi. Ang malain da kung kwaon lang naton ang bugay sang Dios sa hindi husto nga paagi. Mayara nga mga pagdinaya sa mga tao agud lang makakwarta kag mabakal sang pagkaon, mayara nga pang hold up, iban pangasahi sang pagpangawat. Ina ginahimo ni Satanas agud matintar kita sa paghimo sang indi maayo kag indi na iya paagi sang Dios. Ano iyang paagi sang Dios agud makaangkon kita sang pagkabutang kwarta, agud nga gamito naton sa aton pagpangabuhi. Ang hambal sang Bible nga hini makita sa Genesis, ilabi na gid sa bersikulo 17, ginhambalan niya si Adan. Si Adan paagi sa pabalhas o kon pag-ubra todo-todo makakaon ikaw. So ang plano iya sang Dios nga kita magatrabaho agud nga makaangkon sang kwarta kag ibakal sang pagkaon. Si San Pablo sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 10, naghambal man siya nga kung ang tao hindi gusto magubra, hindi magkaon. Kag nagpadayon tudlo si San Pablo sa mga Kristohanon dito sa Thessalonians. Siling ni San Pablo, ang hindi gusto mag-obra, hindi pagpakaunon. Kay man sa iglesia dito sa 2 Thessalonians, nga na-record sa Thessalonica, may mga membro dito sa simbahan nga nagapangbalay-balay na lang sa iban nga membro man, kag nagakaon na dito, ginatabo na lang adlaw, tion, oras sinagkaon, kag nagkakaon. Hindi na sila mag-obra, nagasalig na lang sila sa iban nga mga tao. So, gin-advisean sila San Pablo, nga ang hindi gusto mag-obra, hindi pagpakaunon. So, ang plano iya sang Dios nga kita nga mga tao, magtrabaho sang todo-todo, agod nga makaangkon sang kwarta, kag mabakal sang pagkaon. So let us work hard and be honest. Kay naya plano sang Ginoo. Kaya mo nang tentasyon ni Satanas, ngayong tagaan na lang niya paaging malain ang mga tao, agod nga magpakasala, kag makaangkon sang mga pagkaon sa ilang kabuhi. Sa kadua nga tentasyon ni Satanas kay Ginoong Jesucristo, gindala niya si Ginoong Jesucristo, way man niya na tentar sang pagkaon to, gindala niya si Kristo dito sa Jerusalem, dito sa templo, kung sa aton pasubong, dako nga simbahan, templo, ilang panawag, kag dito sa Jerusalem, ang pinakataas nga building dito,
Amo ni ang templo. Dito ang mga tao nagahalad sa mga sapat sa templo agod nga mapatawad ang ilang mga sala. Amo na practice nila sa una. Gahalad sa mga sapat karnero agod mapatawad nilang sala. Karon kita ayaway na nagahimo sina kay ang katapusan nga halad nga ginhalad sa Dios sa Amay amo si Ginoong Kristo ang karnero sang Dios. Sila sa una nagahalad pa karnero. So gindala ni Satanas dito si Kristo sa pinakataas nga building nga mo ang templo. Kag dito na sila sa pinakataas nga bahin sa building, gin sugo niya si Kristo. Amo ni ikaduang ariya sang temptation pagsulay. Siling niya, kung anak ka sang Diyos, lukso ikaw, pamatud-an mo anak ka sang Diyos, lukso ikaw. Kay sugoon man nagyapon sang Diyos ang mga anghel. Salon niya ikaw to sa idalom, agod nga hindi ikaw mapilasan. Wala sing samad nga mahimo dira sa imong mga tiil. Ina ginhambal ni Satanas amo gyapon nga ideya agod nga si Kristo hindi magdayon paghalad siya ang kabuhi dito sa cross. Kay man kung naglukso si Kristo, imbitahonan ni Satanas ang mga tao kag magsiling nga te ari na si Kristo napamatud-an na niya nga Diyos siya, nga anak siya sa Diyos. Kilalahon nga siya amo ang Mesiyas. So masunod na lang dayon ang mga tao dito tungod siyang abilidad. Abilidad sa paglukso sa pinakataas. Sa gina-estimate sang mga manunulat, ginsulat nila nga mga 700 feet. Kag siling nila amo to ang pinakataas nga building dito sa Jerusalem. So si Kristo wala magsugot sina. Ang sabat ni Kristo sa iya, sinin Satanas, hindi pagtintara ang Ginoo nga imong Dios. Ang kasulatan nagasiling, hindi pagtintara ang Ginoo nga imong Dios. So wala niya madala, tani ko nadala niya ang mga tao sa kalibutan magsiling grabe nga abilidad. Masunod na lang kita sa iya kay abilidadan nga dani taas-taas. Wala mabali ang tiil, wala pilas, bisan isa ka gamay nga kudlit sang pilas, wala. Believe dayon ang mga tao, mawaw na lang ang mga tao, pero wala siya magpalansang sa cross. Si Kristo wala magsugot, kay hindi siya gusto nga magsunod na lang ang mga tao sa iya tungod kay ginpakita niya ang abilidad sa paglukso sa pinakataas nga building. Ang gusto iya sa Diyos nga ihalad niya ang kabuhi dito sa cross, ipakita niya ang yan dako nga paghigugma sa mga tao, paagi sa pagpalansang siyang yalawa sa cross, hindi paagi sa pagpakita siyang abilidad sa paglukso sa mataas nga lugar. So lain iyang plano ni Satanas, lain man niya ang plano sang Dios. So ang plano iya sang Ginoo nga ipakita niya sa mga tao ang yang dako nga paghigugma paagi sa paghalad sa iyang kabuhi dito sa cross. Kagamuni ang ginhambal sang Bible. Ilabi na sa Roma 5:8 nagsiling siya, ginpakita sang Dios ang iya dako nga paghigugma nga bisan sang mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay para sa aton. Amo ni ang paagi
sa pagpakita sang Dios sa aton nga siya nahigugma sing labi sa aton. Gusto man sang Dios amo ini nga kung mag-alagad kita sa iya, kung aton isurrender ang aton kabuhi sa iya, ina tungod kay nahigugma kita sa iya. Hindi tungod kay bilib kita sa iyang abilidad sa paglukso sa labing mataas. Hindi inaamo ang paagi sa Ginoo. Nagsiling ang Bible nga sa tion nga si Kristo maghalad sa iyang kabuhi sa krus. Ang mga tao magadangop kag magapalapit sa iya tungod kay bilang balik, bilang response siyang paghigugma sa aton, higugmaon man naton siya. Nahigugma kita sa Dios tungod kay una sa tanan siya nahigugma sa aton. So lain iya nga ang tao magdangop lang sang Dios tungod kay bilib siyang abilidad, nga abilidadan siya. Lain iya nga mga tao magdangop siya tungod kay nakita nila nga si Kristo may gahom kag hindi maano kung maglukso. So mabilib na lang sila nga si Kristo Mesiyas. Ang paagi sang Dios kagamo na ang plano niya nga ipakita niya ang iyang dako nga paghigugma paagi sa paghalad sa iyang kabuhi sa cross, kag ang mga tao magadangop man sa iya tungod kay mga tao nahigugma man bilang response sang paghigugma sang Dios sa ila. So si Kristo wala magsugot sini kay hindi ini amo ang paagi agod makita niya nga siya anak sang Dios kag siya Mesiyas. Kung niya paagi agod ang mga tao magkilala nga siya anak sang Dios kag Mesiyas paagi sa paghalad siyang kabuhi dito sa krus. Kag ikatatlo nga bahin amoy ni ang makita sa 8 pagkadto sa 11 sang 4, gindala ni Satanas si Kristo dito sa pinakataas nga bukid. Kag ginpakita ni Satanas ang tanan nga mga katahom sang kalibutan. Ang tanan nga syudad ginpakita niya, matahom nga mga syudad. Ang ginharian sang kalibutan ginpakita niya kay Kristo. Kakabalo ka anong siling ni Satanas? Siling ni Satanas, ining tanan nga mga matahom nga nakita mo. Ining tanan nga ginharian nga nakita mo. Ihatag na kon ini sa imo. Kung ikaw magaluhod kag magasimba sa akon. Gusto yan ni Satanas magluhod si Kristo sa iya kag magsimba. Ihatag niya ang tanan nga mga katahuman sa sining kalibutan. Una, si Satanas butigon gid man. Sino bala ang tag-iya sining kalibutan? Si Satanas o kun ang Dios? Ang Dios ang nagtuga sini tanan, hindi iniiya ni Satanas. Si Satanas nag-squat lang, squatter lang siya. Mayo gani kay gintugutan siya sa Dios pagpaistar sa sini nga duta nga kalibutan. Tani yung insakto sina iuli ko na lang ni sa imo kay imo manitanan, hindi nga ihatag. Ano paghatag niya kay tag-iya nga daan si Kristo sang kalibutan? Sa mo nang ininto nga istorya ni Satanas kay Kristo. Kag si Kristo nagsiling sa iya, simbaha ang kasulatan nagasiling, simbaha ang Dios kag siya lamang ang imo alagaron. Okay. Kung nagsunod si Satanas, what I mean kung nagsunod si Kristo kay Satanas, ang mga tao mahapos na lang nga magsimba sa iya. Kinapasimba niya gani si Kristo, kitapang ang mga tao.
Pero tungod kay si Kristo wala magsugot, ginpakilala ni Kristo nga ang Dios lamang ang simbahon. Wala na simbahan nga tinuga kag bisan sino nga bagay simbahon, kundi ang Dios lamang. Siya simbaha ang Ginoo nga imong Dios, kag siya lamang ang alagaron. Subong amo man nga tentasyon na ginahimo ni Satanas sa aton. Wala siya makadulot kay Kristo, pero ginahatag man niya na nga temptasyon, pagsulay. Ang Bible sa Exodus kapitulo 20 ginsulat ina sang Dios ginhatag kay Moses para itudlo sa mga tao. Halin sa Exodus 20, halin sa 3 pakadto sa 5 nagasiling, hindi kamo magsimba sa iban nga Dios luwa sa akon, ako lang ang inyo simbahon. Hindi kamo maghimo sang bisan ano nga Dios sa idalom sang langit, si ibabaw sini nga duta, kag sa idalom sang duta, diin inyong simbahon. Kag nagsiling ang Dios, ako amo ang Dios nga maimon. Kung sa aton pa, hindi gusto ang Dios nga magsimba kita sa iban, bisan ano pa nga sahi katahom nga mga binuhat naton agod simbahon, hindi ang Dios gusto sina. Ang gusto niya nga siya lang ang simbahon, ang Dios lang. Ang matuod-tuod nga Dios nga dapat simbahon, amo ini ang Dios nga nagtuga sang langit kag nagtuga sang duta. Kung sa aton pa ang Dios manunuga, siya lamang ang simbahon. Ang mga tinuga, bisan ano katahom sina, hindi bagay ng simbahon. Kay siya nagapangimon. Pulo parehas ang mag-asawa. Ang mag-asawa, kung ang asawa may iban pa nga higugmaon, gapangimon ang bana. Kung ang bana may iban pa nga number 2, gapangimon man ang asawa. Kung may ara ka pa nga number 2, nga ginahigugma, luwas sa iya, kagimong simbahon ina, di siling niya ako ang Diyos nga nagapangimon. Amoy na ang bantayan man naton subong. Ang gusto ni Satanas kay Kristo nga magsimba sa iya. Ang gusto naman ni Satanas subong, agod nga hindi kita magsimba sa matuod nga Diyos, gina-inject niya sa aton una-una nga may iban pa nga mga Diyos kung sa aton pa hindi matuod nga Diyos nga aton simbahan. Pero nagsiling niya ang Ginoo, naghatag siyang warning nga hindi bagay nga magsimba kita sa iban nga mga gintuga, kay man ang simbahon lang amo ang Dios nga manunuga. So kung naton tanawon ning tatlo ginpamatuan ni Kristo, una siling niya himuan ning bato nga tinapay, siling ni Kristo sa iya, nasulat na ang tao hindi mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa mga pulong sa Diyos nga iyang ginahambal sa aton sa mga tao. Wala siya makadulot, gindala niya si Kristo sa mataas nga lugar sa templo sa Jerusalem, kang nagsiling lokso ka, kay hindi ka man maano, hindi ka man mapilasan, siling ni Kristo siya nasulat na, hindi pagtintara ang Ginoo nga imong Dios. Sulat siya, nagkadto sila sa mataas nga bukid. Ginsugo niya, ginpatanaw niya ang matahom nga kalibutan. Kag sinya ako ni hatag sa imo kung magsimba ka sa akon. Ang sabat ni Kristo, nasulat na, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, kag siya lamang ang imo alagaron. Si Kristo wala madala, nagdaog siya sa temptation, pagsulay ni Satanas. Kag ina nga pagdaog ni Kristo, ginahatag niya sa aton, agod nga hindi man kita madala sang temptation. Si Kristo ginsulay parehas man sa aton.
pero wala siya makasala. Normal lang ang temptation, okay lang. Ang lain daya kung madala ka, mahulog ka sa temptation. Sang siling sa balaan kasulatan sa aton, magpakabakod kita nga hindi madalas ang mga pagsulay. Batui si Satanas, kay siya magapalagyo sa imo. Resist the devil, and he will flee from you. Nagakaperde kita kung kaisa sa temptation, pagsulay ni Satanas, kay wala kita nagabato. Batoan naton paagi sa gahom sang Dios. Kaya ang temptation ni Satanas hindi makasarang. Kaya ang Dios kaupod naton. So ang natudlo, magpakabakod kita kad batoan naton ang tanan nga mga pagsulay nga ginahimo ni Satanas agod mahulog kita sa pagpakasala. Kabay nga ini yung mga pulong makahatag bagay sing dugang sa aton ni hibalo agod nga makalikaw kita sa dalagko nga mga gumuntang kag tentasyon nga nagaabot sa aton mga kabuhi. Madamong salamat kagabay nga ang pagpakamayo sang Dios magapabilin gid sa tagsa-tagsa naton ka mga kabuhi. Kag aton mga kabuhi aton gid ihalad, isurrender naton simugot dira sa Ginoo nga nagahigugma kag naghalad siyang kabuhi para sa aton. Thank you so much.